Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 4:39 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon, Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon, Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga uturan nga matag palamati. Sa 16 kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 kabarangayan sa syudad sang Rojas, sa aton nga mga kaalagad, sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan ng probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon.
Nagapalabot maganda sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad, sa aton nga mga overseas Filipino workers nga nagatutok o nagasuporta diri sa aton palatuntunan. Damugig nga salamat. Sa aton nga mga kalagad dira sa may Chodorol sa Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa may Lawaan Talipapa, kag sa mga pampubliko nga merkado diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Sa di man ka mga bahin sa kalibutan, kag pungsod Pilipinas, sa gihapon nagapamati kamo or nagatutok kamo sa 88.1 Kadera FM, pinagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Granflor, aton program manager Father Francisco Casado Jr., sa pangalan sa aton station manager Reverend Father John Day Vibalia, aton nga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja, partner technical alagad Maria Jean Lorid Palgos. Manging kaupod nyo subong hapon. Ini sa alagad Real De La Rosa, of din nyo kita panwa diri sa aton nga pagpangalagad. Kag welcome sa Kasak Special Coverage para sa Lunes nga edisyon. Petsa 3 kita sa bulan sang Mayo tuig 2021. Oy, may na mga kaalagad. Season of flowers. Tawag sa ka pamukadkad ang mga kabulakan. Kag salamat gid sa mga kalagad naton nga nagtutok sa labing unang nga episode sang Pomoti, ang aton nga online summer catechesis no nga ginabuylog sang Capiz Archdiocesan Social Media Task Force. Kaupod na dira no ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium, ang St. Pius X Seminary, ang Colegio de la Purísima Concepcion, ang Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, kag subuman ang Capiz Archdiocesan Social Action Center, kag ang Commission on Social Communications. So salamat gid kag subong man no ang aton nga Via Cruces kag Flores ni Maria kag Holy Rosary no. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta mga kaalagad. Sa aton man nga mga kauturan no nga nagabulig sa aton diri para sa matalunsay kag subong man na mangin madinalagon no nga pag-air sang aton nga mga programa. Madamo nga salamat. Sa gihapon bukas kita. Sa pagbaton sa anuman nga bulig ninyo no para at least ma-sustain naton mga kaalagad ang aton nga pagpangalagad sa kahinan kag subong man no sa aton nga live streaming kung pinaagi sa aton nga live streaming. Mayong hapon sa aton tanan-tanan, manaya-naya ang panahon, masulusing kalang init kag masakit gid yan no makaigo sa imong panit ang init mga kalagad. Pero kagabi no nagbubo ang mabunok nga ulan. Pero sa gihapon no at least subong adlaw nagsilak sang maayo si Haring Adlaw. Kagabay palauman naton ini mga kalagad bangod nga summertime na no, dry season na diri sa pungsod Pilipinas. Kamusta kamo dira samtang nagapulo pa mahaw kamo, nagapulo pungko, nagapulo pa ngape kag nagapulo pa mati no, miyembro man sang 4-piece kamo. Kabay pa nga yara kita sa maayo nga sitwasyon no, tawag sini may puno gihapon nga paglaom nga hapon para sa aton tanan-tanan o kun nga adlaw para sa aton tanan-tanan. Din nyo kita diri banwa no diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. Kay magatag kita sa inyo sa mga pila ka mga balita ug impormasyon nga nakuha sa aton nga 88.1 Kadera FM News Reporters. Mayong hapon sa kay Ma'am Melba Agabe de la Peña sa managa sa ulog silang kaadlawan subong. Happy birthday kid. Sa mga nagasaulog man silang anibersaryo, happy anniversary. Nagasaulog silang mansari, happy mansari. Makabay pa nga padayon gihapon naton nga mabaton ng grasya sang mahal nga Dios nga makapalambo sa aton man nga pagtuo kag pagpadayon sa aton tagsa kapagpangabuhi.
Mayong hapon man ka Ma'am Mary Iza, kay Ma'am Jessica Delphine, kay Benny Dalida, kay Alaga John Kenneth Fabricar. Oras na to, alas 4:46 diri sa aton nga palatuntunan. Ano bala mga balantayan nga balita nga aton pagatagaan sang nagakaygo nga pagtamod diri sa aton palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa aton nga Pangulong dinalaan subong nga hapon, balita lokal, mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Capiz nagdangat na sa masobra 200, samtang St. Joseph VTTAC ginselebrar ang ikaapat nga tuig nga anibersaryo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita regional, mas sobra sa 6,000 ka mga trabaho ginpangita sa Doli 6 Online Jobs Fair. Balita national, Sputnik 5 vaccines ang Russia nagabot na sa Pilipinas, samtang DOH nagpaandam angon sa libreng ivermectin nga ginapanagtag sang libre sa mga pumuluyo. Probinsya sang Batanes nga nagpabilin nga COVID-free, sarado gihapon para sa mga turista sunod sa gobernador. Kasak Special Coverage. Kag balita sa Veritas, mga tumuloging kanyat nga bisitahon ang pilgrim churches. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Amaya tuban mga balita nga aton karon pagatagan sa nagakaygong pagtamod diri sa aton palatuntunan sa Kasak Special Coverage sa pangbago ina. Pauntaanay ang lakat sang panahon kon sitwasyon sang panahon diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga datos sa DOST Pag-asa, ang easterlies ang nagapekto sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sandig sa forecast weather condition ang Metro Manila kay iba nga porsyon sang pungsod lakip ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz. Maka-eksperyensya sang may pagrugalong nga kalangitan nga may laka nga pag-ulan-ulan, tugay ini sang easterlies o localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, gabi ni sa tion sa mabunong kapag ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang extreme northern Luzon maka-eksperyensya sang makanay tubdub kasarangan ngayop sang hangin from east to southeast, samtang coastal water makanay tubdub kasarangan 0.6 to 2.1 meters. Ban nga bahin sang pungsod Pilipinas sa kitang Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya sang makanay tubdub kasarangan ngayop sang hangin from east, samtang coastal water makanay tubdub kasarangan 0.6 to 2.1 meters ang balod. Maximum temperature naton sa buong adlaw 34.4 degrees Celsius ala 1:50 kainas ang hapon. Minimum temperature 24.6 degrees Celsius alas 5 kainas ang aga. Sunrise buwas nga adlaw alas 5:33 sa aga. Sunset alas 6:13 sa hapon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Again, wala kita sang bagyo, wala kita sang low pressure area, pero sa gihapon mga kalagad aton nga pagpahanumdum sa inyo nga maghimog kita sa mga nagakaygong nga tikang, labi na sa tion sa mabunong kapag ulan-ulan. Labi na sa aton nga mga uturan nga nagapuyo malapit sa kadagatan, kasubuan ka sa paan kag kabukiran nga mag-report insigida no sa aton nga barangay o kung sa pinakamalapit nga city or municipal disaster risk reduction and management office. Direkta kita banwa sa pagdulong sa inyo sang mga balita na tuy sa COVID-19 sa aton padayon sa gyapon nga pagmonitor sa sitwasyon sang aton pungsod subong man sa bugos nga kalibutan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Panahon ta mga kalagad ang sitwasyon sa bilog nga kalibutan sandig sa report sang Worldometers. Ang COVID-19 nga nabalhag as of this press time, naglabot na mga kalagad sa 153,524,738. Samtang sa mga nasambitan nga numero, 3,217,179 diri ang nagtaliwan, kag 130,880,827. Ang sa nasambitan nga aktibo nga kaso, ang mga kunyara sa seryoso kon critical ng kondisyon naglabot sa 11,602 samtang sa number
Total number of deaths per 1 million population, 412.7 mga kaalagad. Kaliwat sa bilog nga kalibutan, sandig sa reports ng Worldometers, ang total confirmed cases nga nabalag mga kalagad naglabot na sa 153,524,738. Samtang liton kita diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakuling nga datos ng Department of Health Philippines. May dugang nga 7,255 ka mga panibagong kasos ng COVID-19. Samtang may 9,214 naman nga numero sa manag-ayo kag 94 ka dugang no nga mga nga ginbawian sang kabuhi. Sa karon ang pungsod Pilipinas mayara na sa kabugusan nga 1,062,225 confirmed COVID-19 cases. Sa porsyento sa mga aktibo nga kaso, 6.5 o kon kabugusan ng 69,466 porsyento sang mga nag-ayo 91.8%, kung kabugusan nga 935,234 porsyento sang nagtiliwan 1.65% o kung kabugusan nga 17,525 mga kaalagad. Samtang sa Western Visayas naman, sandig sa pinakuling nga datos sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May dugang nga 348 nga nabalag nga kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. Ginalakipan ini sa Aklan nga may 24, Antique nga may 12, Capiz nga may 15 ka mga local case, Guimaras 2, ang Iloilo may 13 ka local case kag 3 ka mga LSIs. Negros Occidental 167 ka mga local cases, samtang LSI may 58 kag ROF 2. Bacolod City may 34 ka mga local cases, 3 sa LSIs kag wala naman nadugang sa mga ROF. Samtang sa Iloilo City may 15 ka mga local cases nga nabalhag kahapon nga adlaw. Sa karon ng Western Visayas mayara sang kabugusan nga 36,112 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Ang numero sa mga aktibo naglabot na sa 4,788. Sa diin ang symptomatic yara 65.94%, mild 30.30%, moderate 1.17%, severe 2.49%, kag critical 0.10%. Diretso kita mga kalagad diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Sandig sa datos sang Capiz Provincial Health Office, may dugang nga 15 ka mga aktibo nga kaso kahapon nga adlaw. Ag sa karon ang total confirmed cases sa Capiz naglabot na sa 1,802. Ang aktibo nga kaso nagapabilin sa 214, mga nag-ayo 1,504 o kon 83.46%. Total number of deaths 84 kon 4.66%. Samtang diri naman sa siyudad sang Rojas, sandig sa pinakuling nga datos sang City Health Office, may dugang ka kon duwa ka mga kumpirmadong kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Ini ginalakipan sang case number 9 or 15, 63 anyos nga lalaki pumuluyo sang urban na Mongpong. Case number 916, 40 anyos nga lalaki pumuluyo sang Burgos Barangay 5. High risk contact sang isa ka positive case. Samtang may dugang naman nga isa ka recovered case. Ginalakipan sang case number 798, 24 anyos nga babae pumuluyo sang Barangay Bolo. Ang total confirmed cases diri sa siyudad sang Roas naglabot na sa 916, samtang maktibo yara 69. Ang mga nag-ayo yara sa 798, kag may 49 ka mga numero sang nagtaliwan. Oras nato alas 4:55 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton nga pagbalik ang kaundan sa aton nga mga ginpanglinyada nga headlines. Dili lamang sa Kasak Special Coverage. Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus
Coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Ang oras sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 4:58 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan Kasak Special Coverage. Mayong hapon sa kay Sir El Chapo del Guzman. Salamat gid sa pagtutok diri sa aton palatuntunan. Kay alagad Liza Nerale, mayong hapon man. Direkta kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon nga natipon sang 88.1 Kadar FM News Team diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa labing una naton nga balita lokal, mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Capiz nagdangat na sa masobra 200. Para sa pagkatag kaundan silang nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Liza, report please, come in. Nagakabalakas sa karon ang pamunuan sa Capiz Provincial Health Office sa padayon nga pagtaas sang kaso sang coronavirus disease 2019 sa probinsya sang Capiz. Kasunod ini sang pagtimbuok sa mga numero sang aktibo nga mga kaso sa diin sandig sa report nga nabalhag kahapon nga adlaw, naglabot na ini sa 214 matapos madugangan sang 15 ka mga individual nga nagpositibo sa makatalagam nga balatian. Sa nasambit nga report, may tig-apat ka mga bag-o nga kaso ang napagkit sa kabanwahanan sa maayon kag tapas. Samtang duha sa banwa sang Ivisan kag may tig-isa naman ka panibag-o nga kaso nga nabalhag sa syudad sang Rojas. Mga banwa sang Kwartero, Mambusaw, Sigma kag Panay. Kaangot sini, hugot nga ginpanugyan sang PHO sa mga pumuluyo nga dublihon ang paghalong sa guha o konsulod man sang panimalay, ilabi pa kung kaupod ang pamilya.
Dugang pasang nasambit nga opisina nga kung may miyembro sang pamilya nga nagalain ang pamatsyag, gilayon ini nga mag-isolate kang magpahibalo sa Barangay Health and Emergency Response Team. Ginapangabay man sang talatapan nga likawan ang paglagaw ukon pagginuha sa panimalay kung hindi man lang importante ang transaksyon sa guha, agud matap na ang paglaptas sang kagaw. Dugang pa nga panugyan sini nga likawan ang pagpatigayon sa mga okasyon nga madamo ang pagtililipon bango diri posible nga matabo ang madasig nga paglapta kag pagtapon sang virus. Ang probinsya sa karon ang mayara sang kabilugan nga 1,802 ka mga kumpirmado nga kaso, sa diin 1,504 diri ang mga nag-ayo kag 84 naman ang ginbawian sang kabuhi. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Maraming salamat, Alagad Princess. Alagad Liza Generale sa gidulong reporter sa aton nga pala tuntunan sa Kasak Special Coverage. Nanabit si Madam Princess Kipilanokot. Pero manami kung sino gusto magbakal sa utanon kag mga prutas, contact nyo lang si Ma'am Princess Dayan Calansan, no? Manami ang mga produkto. Halin may ni sa aton nga mga community partners, no, ginabuligan naton mga kaalagad. Anyways, balik kita no sa report ni Alagad Liza. Ini mga kaalagad, no, ang pagpaabot naman sang pagkabalaka sang Provincial Health Office bangod sa padayon nga pagtaas sang COVID-19 o kung kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Again and again and again, no? Pahanumdum ini sa aton mga kalagad nga wala paghihapon matapos ang paghangkat gadala sang COVID-19 kag bisan sino sa aton ang sarang nga matapnan sini, no? Wala sa estado sa aton kabuhi, wala sang magidapili ang COVID-19 mga kalagad. Gani pangabay sa karon sang Provincial Office nga hindi lang magdoble kundi magtriple, no, nga paghalong batok sining makatalagam nga balatian. Kay posible ang imo da makaupod sa balay labi na kung nagagwa-guwa or ang imo nga mga kaupod sa opisina nga nagagwa-guwa, posible, no, nga nalatnan na ina sang virus bangod gani ang bal nila nga aton na lang no panumdumon nga ang kada isa sa aton may virus. That is why kinahanglan naton manginlaman. So wala kita kahibalo gani isa sa mga dapat naton himuon kung hindi man lang importante ang pagkadto sa iban nga lugar ang patigayon sa okasyon nga may pagtililipon subong man ang paglulagaw, no, magpabili na lang sa aton tag sa mga panimalay. Mas maayo nga dira kita anay mag-ubra sa aton nga mga hilikoton ka magbulig sa aton nga pamilya kung hindi man lang importante kag padayon kita kuntani, no, nga magsunod sa mga minimum public health protocols kasubong sa pagsuksok sang face mask, face shield, social distancing, masami nga pag-disinfect sa aton nga makamot kag maayo gid kung bilog nga kalawasan mga kaalagad. Sige, oras nato na 5:04 sa dugang nga balita. St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center ginselebrar ika-4 ka tuig nga anibersaryo. Para sa patag kaundan sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad John Kevin Antonio. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alagad John Kevin sa report please kamin. Nangin madinalag-on ang ginhiwat nga ika-4 nga anibersaryo sang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center nga ginpangunahan ni sa Eminence Jose F. Cardinal Advincula pinaagi sa Santos nga misa kaupod ang pila nga makaparian sa Capiz sang Mayo 1 kadungan sa selebrasyon sang Labor Day. Kaupod sa mga trainee kag trabahador gikan sa nagkaglain-laing nga opisina kag ahensya ginpalabo sang taga-dumalahan sang St. Joseph VTTAC ang pagkilala sini sa dakong kontribusyon sang tagsa-tagsa agud malabot ang handom sang simbahan ilabi na para sa mga kubos kag nadulaan sang oportunidad agud makapangita sa nakaigong nga trabaho. Samtang gipangabay ni Monsignor Freddy Villanes, rektor sang Immaculate Concepcion Metropolitan Cathedral, pinaagi sa iyang homilya nga kasubong kuntani ni Senior San Jose nga nakaigong nga ehemplo sang isa ka may puso nga trabahador ang tanan kuntani nga ginahambat sang tagsa-tagsa pagaupdan sa masami sang buhat gikan sa pagpamati kag pagpangamuyo. Magluwas sa Santos nga misa ginpatigayo man ang groundbreaking ceremony para sa
nga proponer nga apat ka panalgan nga senior high school building sa nasambit nga eskwelahan. Katuyuan sini nga maalagaran ang mga pamatan-on nga nagapangita sang oportunidad pagkatapos ang high school agud makabulig sa pamilya. Pila ka mga kurso sa karon nga ginatan-ay sang textbook school sang Archdioceses amo ang food and beverage, agriculture kag aquaculture, shielded metal arc welding, cookery, carpentry, masonry, plumbing kag bread and pastry. Sa matandaan ang nasambit nga training center ang nangin posible sa dako nga bulig sang Caritas Italiana, pinaagi sa Capiz Archdiocesan Social Action Center nga produkto sa ginbalay nga plano matapos ang Bagyo Yolanda. Kaupo nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. John Kevin Antonio, 88.1 Kader FM. Nangin madinala Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Wala mo salamat alaga John Kevin Antonio. Pasensya gid sa aton nga sala nga picture ni John Kevin. Importante no imong nga tingog. Wala kita John Kevin Fabregar. Actually puro sila John Abe, si John Kenneth, si John Rafael, si John Kevin, si John Ray. So apat ka mga John ang aton nga kaalagad volunteer. That is why no naglasa man kita sa pagabutang sang picture. Sa pasensya, nagpakita pasensya sa kaya John Kevin Antonio. Ang aton kaalagad volunteer. Kaya na-flash na ton nga picture ang kay John... Sino to sa? Si John Rafael to? Si John Rafael to. Salamat gid sa report kay gidong diri sa aton nga pangalagan. So, congratulations sa St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center no sa 4th year founding anniversary. Kaga kita diri Social Action Center no nagapalabot gid sa pagpanginbulahan bangod sa padayon naton nga pagabulig sa aton nga mga kuturan labi na yadto mga kubos no aton nga mga pamatan-on nga nagakinahanglan sang nagakaigo nga paghanas agud to nga pagkatapos sini no bisan malipot lang katama ang duration no sa paghanas nila pagkatapos sini ti masaligan nila nga mayara sang nagakaigo nga trabaho nga masudlan. Kag isa ini no sa nanginhandom naton pagkatapos ng Bagyo Yolanda kay nakita ta madamo sa gihapon sa mga pamatan-on diri sa probinsya sa Capiz no ang amo na naguntat sa pag-eskwela bangod gani kay wala-wala sa kabuhi ang iban tigin pili na lang nga magtrabaho anay. So agud to nga makahatag sila dugang nga ihibalo kag mas mangin mapag-on no ang pundasyon nila sa pagpanarabaho sa mga kompanya no sa mga establishmento ginabalay ining proposal no nga pagpatindog sang vocational technical school agud to makabulig sa aton nga mga pamatan-on diri sa Archdioceses sang Capiz. So congratulations kay sa ika-4 ka tuig madamo na sa mga trainees naton ang nahatagan sang kayguynan kag oportunidad no sa buligman sang TESDA Capiz kag ginapasalamatan gid naton sa mahal nga Dios no bangod sa padayon nga pagtinguha sang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center para mabuligan ang aton nga mga kauturan. And kabay pa sa sunod no kay may araman sang plano nga pagpatindog sang 4 ka panalkan no nga senior high school building. Amo nang ginasigahom naton mga kaalagad no nga makadugang pagid sang aton nga realisasyon sa pagbulig sa aton nga mga kauturan labi na sa mga pamatan-on nga nagakinahanglan sa nga bulig sa ila pag-eskwela sa dugang nga paghanas na gunto nga magamit nila sa ilang pagpangabuhi. So salamat gid sa tagdumalahan sang St. Joseph kay Father Jimen Gumban, kay Father Paul Henry Bokbok no sa sining ika-4 nga anibersaryo sa St. Joseph Vocational Technical Training Assessment Center. Sa dugang naton nga balita, masobra 6,000 ka mga trabaho ginpangita sa Dole 6 Online Jobs Fair. Para sa paghatag kaundan sa balita, ayara sa line number 3, si John Kenneth Fabregar. John Kenneth, yung auto ni John Rafael. Para maghatag kaundan sa balita sa liwat, ayara sa line number 3, si John Kenneth Fabregar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alaga John Kenneth, sa report please gamin. Naglabot sa 6,097 ka mga local job opportunities ang naghulat sa mga nagapangita sang trabaho
Sa Western Visayas sa kutob nagpartisipar sa online job fair nga ginpatigayon sang Department of Labor and Employment sa nagligad nga Mayo 1. Ginpahayag ni Dole 6 Information Officer John Mandario nga ang mga nasambit nga bakante nga trabaho ang gikan sa 35 ka mga kumpanya nga nagsabat sa panawagan sa nasambit nga ahensya bilang kabahin sa trabaho, negosyo, kabuhayan, job and business fair. Suno pa kay Mandario nga pila sa mga bakante nga trabaho nga ginapangita amo ang customer service representatives, construction workers, IT experts, encoders, instructors, customer relations specialists, engineers, chemist kag drivers, subong man sa business process outsourcing. Samtang, naglabot naman sa 5,224 ka mga aplikante ang gilayon nakapag-register sa nasambit nga jobs fair kag pila diri sa ila ang pagatawgan sa mga kumpanya para sa dugang nga rekisitos ukon kinahanglanon. Nangin mabinungahon naman ang programa sang Dole 6 para sa Labor Day celebration nga may tema Mayo 1 sa bagong panahon, mga gawa at mamamayan babangon susulong. Kalakip sa ginpatigayon nga mga aktibidad amo ang webinar tuhoy sa adaptability quotient sa opisina Dole Department Order No. 224 nga naghatag pansulundan tuhoy sa ventilation sa mga gintrabahuan, paano mag-upisa sang negosyo kag ang Dole Integrated Livelihood Program nga sarang mahibaluan sa Dole Region 6 Facebook page. Gindugang pa ni Mandario nga may yara man sang livelihood display nga ginpahamtang sa La Tienda Provincia sa bahin sang Smallville sa Mandurriao District. Kaupod sini nga lihok ang mga agriculture cooperative sa katuyuan nga mapakilala ang mga lokal nga produkto sa probinsya sang Iloilo kag mga kaiping nga kaprobinsyahanan. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Jan Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat alagad John Kenneth Fabrigar sa ganung report diri sa aton nga palatuntunan. So salamat gid no sa Department of Labor and Employment sa sini nga kaguyunan para sa aton nga mga job seekers no, yung mga nagpangita sang trabaho. Balaman naton no bagon sa pandemya madamo sa aton nga mga kalagad ang nadulaan sang trabaho. That is why nga isa ka maayong nga oportunidad ining nasambitan nga lihok sang Dole agud to no mahatagan sang kagayunan ang aton nga mga kauturan nga makapangita no sang trabaho online. Kay pinaagi sini no hindi na sila magkadto pa magdala o kon magbitbit sang ilang mga documents no sige pakadto sa mga establishmento no kon opisina agud to dalon tong ilang mga requisitos kundi pinaagi sa online no mapalapot na nila ang ilang interest no sa sinang kompanya kag amo na galing no nga kinahanglan na magulat para sa pagpanawag sang companies o kon sang establishment agud tong masiguro no nga makapasa sila sa nagakaigo nga mga dokumento kag we are praying no nga makasulod sila kag makakuha sila nga trabaho nga ginahandoman nila. Sa dugang naton nga balita, ang Sputnik 5 vaccines sang Russia nag-abot na sa Pilipinas para sa pagkatagkaundan silang nga balita. Yara sa line number 4, si Alagad Maria Rica May Pablo mo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Rica sa report, please come in. Nagabot na sa Pilipinas ang Sputnik 5 vaccines nga ginubra sa pungsod Russia matapos ang pila ka adlaw nga delay. Personal nga ginbaton sa mga opisyal sa National Task Force Against COVID-19 ang 15,000 doses ang bakuna nga ginhimo sa Gamaleya Research Institute of Epidemiology and Microbiology sa diin ginpangunahan ini ng Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., Department of Health Secretary Francisco Duque III, kag Russian Ambassador to the Philippines Marat Pavlov. Ang mga nasambit nga bakuna ang gindala pinaagi sa Qatar Airways Flight QR932 gikan sa Moscow nga ginpaagi sa Qatar kag naghugpa sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sang nagligad Mayo 1. Sa matandaan, natala na kuntani ang delivery sang Abril 28 apang temporaryo nga ginpaiway bangod wala sang flight gikan sa Moscow padulong sa Manila.
Suno naman kay Doke, nga una na nga ginpahayag sang gobyerno nga igapanagtag ang mga nasambit nga bakuna sa Taguig, Manila, Muntinlupa, Makati kag Paranaque subong nga semana. Sa diin ginpaindiri ang tig 3,000 ka mga dosang bakuna. Gindugang pa sang tiglikom nga pinaagi sa pilot rollout sang nasambit nga bakuna, diri kag mahibaluan sang pungsod ang kinaiya agud pagkadumalahan ang pagpangbakuna gamit ang Sputnik 5 vaccines. Suno pa diri nga luyag sa karon sang Russia nga bag-o pa man nga magdugyan ini sa minilyon ka mga bakuna, kinahanglan anay mahibaluan kung may kapasidad ang Pilipinas sa pagpatigayon sini sa mga target recipients. Ginpahayag naman ni Galvez nga makasiguro na ang pungsod sang kapin 10 million doses sa Gamaleya kag posible pa ini nga magdoble. Sa diin ang contract pinaagi sa DOH kag ang masunod nga 10 million ang magagikan naman sa Asian Development Bank. Ginalauman naman nga magasugod sa bulan sang Agosto ang mass vaccination sa publiko pananglit nga mag-alabutan na ang mga bakuna gikan sa pharmaceutical companies. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Manamoging salamat alagad Maria Rica May Pablo sa Ginoo botri sa aton nga pangalagad, no. Thank you so much sa pungsod Russia sa sining mga bakuna, no, gitugyan diri sa pungsod Pilipinas. Para sa una nga batch 15,000 doses lang mga kalagad bangod. Kinahanglan anay masiguro man sang pungsod Russia nga may kapasidad ang pungsod Pilipinas sa pagpanangtag, no, sining mga bakuna sa mga target recipients. That is why nga kung makita nila, no, nga mataas ang kapasidad sa Pilipinas sa paghatag sini, amo naman dahil pagtugyan nila, no, sa another doses sang bakuna sa diin. So no gani kay Secretary Carlito Galvez nga akong vaccine SAR, Secretary Carlito Galvez, no, nga may 10 million na yan, no, nga siguro ang pusod Pilipinas sa Russia pinaagi sa contract sang Department of Health. Kag another 10 million pinaagi naman sa contract, no, sa Asian Development Bank. So makasiguro kita kag ginalauman nga sa maabot nga bulan sa Agosto makasugod na sang mass vaccination diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag kabay pa nakapalista na kita panumdum sa aton nga makuturan ilabi na sa aton nga mga priority groups, no, nga magpalista na sa aton nga mga BHERTs, sa aton nga mga BHWs, no, nga nagalibot dira may mga papel na sila da, may mga data sheet na sila da nga igahatag. So kinahanglan naton mga kalagad nga magkooperar kag ginapasiguro man, no, may mga doktor man kita nga mag-assister sa aton kung may mga comorbidities kita kag hindi kita pwede pa magbaton sa bakuna. So subong ti magpalistaan ay para makasiguro kita, no, nga mahatagan kita sang first dose o kon first and second doses sang bakuna para at least, no, mangin secure kag mangin hiluway kita, no, patok sa pagangkat kadala sang COVID-19 mga kalagad. Sa dugang naton nga balita, DOH nagpaandam angot sa libre nga ivermectin nga ginapanagtag sa mga pumuluyo. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Lab Dichosa. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Lab sa report please, come in. Padayon ng pagpaandam sa Department of Health tuhoy sa paggamit sang anti-parasitic drug nga ivermectin bilang bulong sa pagpakigbato sa coronavirus disease. Kaangot ini sa mga impormasyon nga nababaton sang ahensya tuhoy sa mga invalid prescriptions sang nasambit nga bulong nga ginpanagtag nanday anak kalusugan party list representative Mike Defensor kag Rodante Marcoleta sa tung Abril 29 tuig 2021 sa Quezon City. Sunod sa DOH, ila ini nga igapaabot sa Professional Regulation Commission agud mahibaluan ang kamatuoran kag hatagan sa nagakaigo nga penalidad kung kinahanglan sandig sa ginlapas nga layi. Ginpahayag pa sang DOH nga ang tanan nga nakabaton sang reseta kag kasubong nga bulong ang mahimo nga mag-report sa PRC kag kun may malain nga ginbatsyag matapos imno ng bulong kinahanglan nga ipalabot ini sa FDA sa mga numero 02-8809-5596 o kung sa pharmacovigilance@fda.gov.ph. Sa ginhiwat nga community pantry project
Project Nanday Defensor kag Marcoleta, ang mga miyembro sang concerned doctors kag citizens PH among nagsulat sa mga reseta sa blangko nga papel sa baylo nga sa aprobado nga prescription pads. Ginpaathag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang mga reseta dapat mayara sang pangalan sang doktor, address, professional registration number, tax receipt number, mangin ang pangalan sang pasyente, edad, pagkatawo kag petsa kung sano ini ginreseta. Samtang ginganyat naman sang DOH kag Food and Drug Administration ang publiko nga mangin mga hinalungon kag manginlaman sa mga reseta nga ginahatag sa ila. Bangod mahimo ini nga maghatag sang proteksyon kag mapasiguro nga mapasabat ang profesional nga naghatag sini pananglit nga mayara sang hindi maayo nga natabo sa pasyente. Kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Elagad Love Dichosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat Alagad Love Dichosa sa ginulong reporter sa aton nga pangalagad. No, mayo lang wala pa di kaabot sa aton no ining ivermectin pero pananglit nga makaabot diri sa aton no siguraduhon naton nga ginreseta ini no sa doktor pero as of this first time padayon pagyapon ng pagpanalawsaw angon sa siling sabitan nga bulong kumbala pwede ini gamiton no kag anong epekto sini sa kalawasan sang tawo nga mahimo mag-inom sini nga bulong. So maayo man taning tinutuyo sining duwa ka mga kongresista pero ang kandera no ang madalong nga rason nga dapat naton tagaan sang pagtabod mga kalagad ining mga bulong no nga ayhan rehistrado ini no kag ginarekomendar sang Food and Drug Administration tikso no sa ila wala man ang FDA no wala man nagpasiguro nga safe ining sambitan nga bulong. So that is why naging call out man attention sining duwa ka mga kongresista no actually ni silang napamuno to sa pagpasara sang ABS-CBN. Pero subong nagapanagtag sila no maayo nga lihok nagapanagtag sila. Atagin nyo tong mga kwan na dulaan sang trabaho bangod sa ginubran nyo no maayo tani na. Pero again kung hindi ini nga rehistrado kag wala ginreseta sang doktor, hindi kita mag-inom mga kaalagad. Di una man no nga nagapanawagan si Jesuit priest Father Marlito Ocon no ang head chaplain sa Philippine General Hospital natuoy sa paggamit sang ivermectin bangod hindi pa ini gani no aprobado sang FDA kag padayon pa nga ginahibalo ang matuod nga dulot sini sa lawas sang tawo ilabi na sa mga nalatnan sang COVID-19. Tisandig naman sa payag kag pagpanalawsaw sang Merck, ang pharmaceutical company nga naghimo sang ivermectin nga wala ini sang siyentipiko nga giya kon pagsulundan. Agud ipahayag ang maayo kon nga maayo ang nasambit nga bulong nga makabulig sa pagpaayo sang makatalapon nga sakit mismo ang naghimo sining bulong no wala sila nagapasiguro nga may maayo nga dulot ining sambitan nga bulong basta ginhimo lang nila iniya no wala ini sang scientific basis mga kalagad. That is why si Secretary Francisco Duque III nagpahanumduman no kag nagpangabay sa aton nga makalagad labi na sa mga nakabaton sini kag nag-inom kag nakabatsyag sang malain nga epekto nga mag-report insigida sa mga nasambitan no nga numbers basahon taliwat 0288095596 o kon sa pharmacovigilance at fda.gov.ph pharma PHARMA covigilance COVIGILANCE at fda.gov.ph mga kaalagad. So sandig mga kalagad o kon magasugod naman mga kalagad no sa Mayo o kon sa Hunyo ang subong nga bulan sang Mayo tubtob sa Hunyo ang clinical trial sang antiparasitic drug sa hinyo nga makakuha sang duga mga datos tuoy sa mga epekto sini sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 no subong pa lang nga bulan sang Mayo tubtob sa Hunyo o kon sa Hunyo magaumpisa ang pagpanalawsaw na tuoy sa pagka-epektibo sining nasambitan nga bulong mga kalagad. So wala sang basihan ining mga bulong nga ginapanagtag sining mga kongresista mga kaalagad basta naghatag lang sila no abot sa inyo. Pero kabay pa hindi magabot diri anay sa aton no
sundon ta lang mga panugyan sa aton nga mga doktor. Kay sila ya, may ara na ya sang tawag sini, ngon gini eskwelahan nila ina. May ibalo ina sila tuy sa mga bulong nga ginareseta nila mga kaalagad. Okay? Oras nato na 5:25 sa dugang nga balita. Mga tumulo ginganyat nga bisitahon ang pilgrim churches. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 2. Si Alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Aw, sa report please, kamin. Hindi dapat pag-isikway sa mga tumulo ang mga bugay nga dalas ang pagpangamuyo kag pagbisita sa mga gintalana nga pilgrim churches sa nagkatuway nga dioceses subong nga ginaselebrar ang tuig ni San Jose kag ika-500 nga anibersaryo sang Kristyanismo sa Pilipinas. Ini ang pagpangagda ni Diocese of Iba Bishop Bartolome Santos sa mga tumulo sa labing pinasahi nga bugay nga dalas sa mga nasambit nga simbahan sa diin ang Apostolic Penitentiary ang nagahatag sang indulhensya plenarya sa mga gabisita sa mga pilgrim churches sa nagkalain-lain nga dioceses sa bugos nga pungsod. Suno sa obispo nga apisan nga hindi madali nga ihatag ang mga kondisyon sa paghatag sang indulhensya, ilabi na ang pagpangumpisar, mayara naman sang kaugalingon nga pamaagi ang mga simbahan agud hindi mabutang sa alang-alang ang ikaayong lawas sang bisan sino man. Dugang pa ni Bishop Santos nga importante ang bugos sa tagipusuon nga pagpangamuyo, hindi lamang sa kaugalingon nga mga hinyo, kundi para man sa pangkabilugan nga ikaayos ang bilog nga simbahang katolika, kag ang intensyon sang labing pinalangga nga Santo Papa Francisco. Paanumdum lamang sini sa tanan nga sundon ang mga protocol samtang yara sa mga pilgrim churches agod mapabilin nga hilway sa paghangkat nga dalas sang COVID-19. Sa kabilugan mayara sang masobra sa 500 ka mga simbahan sa bilog nga pungsod nga sara nga bisitahon sa mga tumulo tubtob Abril 22, 2022. Kaupo niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat Alagad Apple Queen Labrador sa Ginoo ng report diri sa aton nga pagpangalagad. So diri sa aton sa Archdiocese sa Capiz, mga kalagad sa rangka mo makabisita sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, Rojas City, Capiz, Santa Monica Church, Panay, Capiz, St. Joseph the Worker Parish, President Rojas, Capiz, St. Martin of Tours Church, Dumalag, Capiz, St. Catherine of Alexandria Church, Mambusaw, Capiz, kag St. Thomas of Villanova Church sa Dao, Capiz. Nagligad, no, hinalaan naton ini sa aton nga programa Church in Action, tuhoy sa Jubilee Year kag Jubilee Doors mga kalagad, no, special nga mga ganhaan mga kalagad, no, para sa pagsaulog naton sa 500 year of Christianity in the Philippines kag subong man sa ang tuig ni Senior San Jose. That's why nga may ara kita gani ginatawag no nga indulhensya sa tanan nga mahimo magpangamuyo kag magbisita dira, no, sa mga gintalana nga mga simbahan, no, sa bilog nga pungsod Pilipinas. So sa aton sa Capiz, pwede kita makadto sa mga simbahan nga gilawag tagagaina basta nagasunod lang kita, no, sa mga public minimum public health protocols mga kalagad para mangin hilway kag matawhay man ang aton nga pagpangamuyo sa mga nasambitan nga simbahan. Oras nato na 5:29 diri sa aton nga palatuntunan sa dugang naton nga balita diri sa Kasak Special Coverage. Ang probinsya sang Batanes, no, nga nagapabilin nga COVID-free, di sarado gyapon para sa mga turista suno sa ilang gobernador. Kinahanglan gyapon nga magulat sa mga turista sa anunsyo sa posibilidad sang liwat nga pagbukas sang Batanes, isa sa mga kilala nga tourist destination sa bilog nga pungsod. Ini matapos nga nagapabilin gyapon nga sarado ang probinsya apisar nga wala sa aktibo nga kaso sang COVID-19, samtang nagataas naman ang kaso sa iban nga lugar sa pungsod suno kay Batanes Governor Marilo Caico. Sa matandaan, nag-ayo na sa nagligad nga bulan sa Abril ang pinakauling nga pasyente sa nasabit nga probinsya nga nalatnan sang makatalagam nga balatian. Suno pa kay Caico nga magapabilin nga saradong ilang probinsya sa mga turista kag non-essential travelers. Sa din kabahin ini sa kabilugan nga sentimiento sa mga ibatan. Gipayag pa sang gobernador nga nangin madadagon ang ilang pagpakigaway batok sa COVID-19. Ilabi na sa pagpugong sa paglaptas sang virus bangod sa istrikto nga implementasyon sang 14-day quarantine period sa tanan nga magabalik sa probinsya. Ang Batanes nga kilala sa mga matahom nga lugar kag mataway nga palibot ang nakabalag lamang o kon lamang sang napulo ka mga kaso sa COVID-19 kag initanan ang natigayon nga mag-ayo.
Gipangabay naman sini sa Interagency Task Force nga intindihon ang ila ginapatuman nga pagsulundan ilabi na sa mga nagasulod nga locally stranded individuals kag authorized persons outside of residence bangod isa lamang ang ilang ospital kag kulang pa ini sa mga medical personnel. Samtang gipatag naman sang gobernador nga padayon ng gobyerno probinsyal sa paghatag sang bulig sa mga apektado nga empleyado sa mga establishmento nga labi apektado sang pandemya. Isa ang probinsya sang Batanes sa mga pungsod nga yara sa karon nagapabilin sa modified general community quarantine nga mga pinakamanubo sa tanang level sang restriction. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Amayad to Banwa ang mga balita nga ginulong sa aton sang 88.1 Kadar FM News Team diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage sa karon nga adlaw sang Lunes, Mayo 3, 2021. Bago kita magtakop diri sa aton nga pagpangalagad luyag talang kauning nga kayunan agud to no nga magpalabot sang aton nga simpatiya kag subuman pagpakigunong sa pamilya Heredia. Sa pamilya ni Sir John Heredia no aton nga kaupdanan ako napud naton sa media nga nagtaliwan mga kabyanan bangod sa sining hindi pa karon matumod no nga pagpatay o kun hindi pa matumod nga mga suspect sa pagpatay sini sa iya. Ikan sa mga pusalian kag sakay kapinangan ay ay aninipay ay aninipay ay aninipay ay aninipay. Wala na ang katalunan, ginpuy-an sang babaylan. Itom na ang duag sang tubig sa imo mga kasubaan. Tumandok nga lanton, hindi na mabatian. Pati pagtuluhan, ilang nga gintilisa. Ay aninipay, ay aninipay, ay aninipay, ay aninipay. Okay, sa liwat no nagapalabot kita sang pagpakigunong kag simpatiya sumong aton nga pagpangamuyo no sa pamilya ni Sir John kag kabay pa maangkon no ni Sir John ang hustisya hindi lang diri sa duta kundi man sa langit no kag pasiguro nato padayon nga pagpangamuyo sa iya kag sa bilog niya nga pamilya. Sir John, salamat gid sa mga na-share mo no sa mga gitudlo mo sa amon nga mga kaupdanan mo sa media diri sa probinsya sa Capiz. Oras naton mga kalagad alas 5:34 diri sa aton nga palatuntunan. Wala kada tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. Sa pangalan na lang sa aton nga station broadcast team sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton nga Station Manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga Technical Director Alagad Bingming Wego kag Engineer RJ Bora. Partner Technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos, kaupod kay Alagad Ian Dapolasa kag Alagad Royce James Legaspi. May nga po nanay kay ng Rosemir Bilyones, kay Ma'am Tessie Bichay de Bulcarin, may hapon kag sa inyo tanan-tanan dira nga nagatutok sa aton sa radyo kag sa live. Madam gid nga salamat. Nanging kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tawo.
Ini naman sa alagad Rio de la Rosa nga resiling, hindi importante kung gabay ka o kung dako. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo, kag basta imo pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong hapon kag God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Hindi maon ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! The best songs on the radio. Spirit FM. Don't go tonight.